Sa number 3, demolition sa illegal structure sa Purok Lampirong Barangay 2 sa Bacolod City, ginsugura na. Masunod kay ga-demolish ang mga pamalay kung napanagtag ng ayuda para sa mga apektado nga pamilya. Ginbakbak na sa katapos sa City Legal Office Enforcement Team ang pader nga ginakabing illegal structure sa kilid sang Mambulok Creek sa Purok Lampirong sa Barangay 2 sa Bacolod City. Sunod sa kay Ray Di Masana, team leader sa enforcement team, idaso nila ang pagguba sa mga balay sang 32 ka mga pamilya nga naserbihan na sa notice to vacate kag demolition. Inikon matigayon ang paghatag sang financial assistance sa mga apektado nga pamilya. Si Willand Riverial handa ka magbiya sa yagindak-an nga balay nga ginpatukod sa ila amay nga anay barangay Kagawad. Pareho ni Riverial, naghulat man sa ayuda ang amay nga si Owen Adyong agud nga masuguran ang pagpatindog sang ila sa layluhan nga balay sa relocation site sa barangay Vista Alegre. Na nasubuan na nagunan kay para sa akon tani ako pa tani ako kay gusto ko tani ano pa pa yung balay mo do patanda do ako giban nublian nila pero galing mo ito mo kaya mo ginang balsang gobyerno man masunod sa lahi magsigpaningway na masalamat ba ta sa gobyerno tayo maging provide mo sa amon nga luti maski pa paano kabudlay di mag-ulan siguro gano kamo magbaha okay subo nga akong gamit ipakarga ko lang ni sa karon kaya tingin na matamat ko lang ganito may truck nito kuno sagwa oo ito naman hara naman kami may gabulig man wala man kami ginapabayan di sa ano kaya ako ga ano man kami sa mayor naton nga mabuligan tadi si mayor ko may mabulig man to sa amon sa masin sa kasasistan na may hara di sa yatag sa amon ang hindi gidya halin no in spite sang ara ng financial assistance nila ara ng tanan wala kita mahimo, wala kita choice kakasundin sila nato sa kabi